May winter storm karon nga adlaw. Wala klase kag ang iban wala obra. Pareho sang bana ko. Hindi problema ang snow kundi ang black ice after magtig-an na. Pero abi ko, damo gid nga snow. Aga pa to ang kabataan sang neighbors namon naghampang. Sa Washington wala niya ginasapak klase nga snow. Ambal ko kay wait, ikaw lang guro ka winter storm ang nag-agi di sa amon. But still, nanian kuya lantaw sang snow kay daw kalimpyo sang palibot. Amon ni ang likod sang balay namon. Wala na dahon ang mga kahoy. Nami lantawon kay daw winter wonderland no? O galing kaluluoy ang mga plant babies ko. Tani, hindi mapatay. Gusto ko na gani mag-spring kay mananom na ko. Hintabunan ko sila ng plastic jars para hindi mapatay.